sa Agosto tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyu para karon nga adlaw? Mayong balita ini para sa mga hotel nga ginadayunan sa mga OFW. Kay bayaran na sang uwa subong nga semana ang 25 milyones balanse ini nga balayran sa mga hotel and kag iban pa nga di ginabutangan bilang quarantine facility sa mga OFW. Kay kahapon, palayag ni Congressman Greg Gasataya, nagpakig-angot siya kay UWA Administrator Hans Leo Kakdak kag ginpasalig nga mabayaran na ang kulang. May ara na inisyal nga 10 milyones nga ginbayran ang UWA sa mga hotel dire sa syudad sa Bacolod. Di bangod sila ni Congressman Greg Gasataya nagpasalig nga sini nga semana mabayaran gid ang kulang nga mga 25 milyones. Maayo ini nga balita para sa mga hotel. Kaya ang iban nag-back up na. Ang iban suno sa report hindi na magbaton bangod ti maintindihan man naton mabudlay man kung wala ka palulos ay amak mo milyon na ya saguron mo da sa imo sini nga hotel, pakanon mo sa paglaom nga mabayran kagilayon. Galing suno kay Congressman Greg Gasataya, kag sa ato nahibalan, basta gani gobyerno mabudlay nga padasigon mangod may proseso pa ina. Maagi pa ina sa nagkalain-lain nga opisina, lain-lain nga mga personalidad, ang mapirma sina antes i-release ang kwarta. Balo kati ginabantayan inasag kuwa. So hindi lahog-lahog nga mag-release ka sang kwarta nga iya sang gobyerno. Pero bangod sining development, mayo nga balita bayran sang uwa ang mga 25 milyones nga balanse. Kay suno kay Congressman Greg Gasataya, ginpalayag sa iya ni Councilor Israel Salanga, chairman sang Aksyon Team on Returning OFW, nga base bala posibilidad lang nga hindi na magbaton ang mga nagapanagiya sa hotel sa mga OFW bangod sa utang. Ti bangod sini suno kay Congressman Greg Gasataya, maayo nga balita para sa mga nagapanagiya sa hotel. Of course, maayo man sa mga OFW. Pagkatapos mabayaran ini ang botsilingon, abierto naman ang mga hotel magbayad sa mga OFW nga magpalauli dire sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Pasalamat kita sa mga opisyal naton sa Bacolod, ang madasig nila nga pagresponder, madasig nga pagpaluap sini mga problema nga nagluntad dire sa syudad sang Bacolod. Mabalik kami pagkatapos sang mga ini. Ang baba Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang mga kaaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43 na. Morning. Ara ka sa kusina, subong, kapangluto ka, ari ay maayo ini nga balita para sa inyo. Mangin mapos ang kabuhi ninyo sa kusina. Pagi sa One Click Easy Kalan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Panawagan sa mga worker naton, sa mga medical worker, time out. Ba? Pagkabati ni Presidente Rodrigo Duterte, akig sa balbal dayon sa itong Domingo, winaswasan niya ang mga medical frontliner, kag hinangkat pa ang mga frontliner. Siling niya, ma-revolusyon ka mo, batok sakon, ay niya karon porting arangkada. Doga panguto si Presidente Rodrigo Duterte na wala man tumalain ang buot silingon sa mga doktor, mga nurses, kang mga frontliner, ang ilalamang nila, suling nila, luyag nila nga medyo pahagan-haganon anay, panilagan tanay ang lakat sang COVID-19 nga mga biktima kay daw nagalala kag balo ka naman niya ti puno na mga hospital kinhanglan may ara sa nga pagpanilag pagtuon maid-id agod nga hindi bala gulutok ang mga hospital kag iban pa na wala kami malain, wala kami nagsiling maaway kimis gobyerno. Ang amon niya nga, isahon tang plano ta, tunan ta maayo, paano ta malubad ining ang pagdako kapag taas sang COVID-19. Tiyang lain niyang pananawan sang presidente, niya daw ginahangkat yung kuhaw. Do revolusyon ka mo batok sa kun karon purti ang arangkada ni Presidente Rodrigo Duterte. Ba? O entrada dayon, wala gini kadudlaan si Senador Dorel de Lima. Umintan man siya, ang diferensya niya kay Presidente Rodrigo Duterte. Dapat niya, ang focus niya sa tungsuna niya, ang paghatag konkreto nga plano para kung paano matapna ang crisis ang COVID-19. Kag ang suporta sa healthcare system, kag mga healthcare worker. Nyati wala gid. Amo na gila paabot, wala man niya ini napahayag sa yasuna. Pagkatapos siya, mangutos lang siya.
kag hanuton niya pa ang mga tao, mga frontliner, nga amo yang nagapasiuna sa pag-atubang sining makatalagam kag makalalaton nga balatian. Ba, porte ha. Kakita ligwa si Dilima nga magbalbal man kay Presidente Rodrigo Duterte. Pero tianhon mo, ara siya sa sulod sang rihas. Ara siya sa bilangguan. Ang ang iyagi lang mahimo makabalos-balos nga kung may mga isyo, makasakay, kang makapitik man bisan paano, mahagan-hagan ang balatyago niya sa masubo nga kaimtangan sa sulod sang bilangguan. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 47. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang pananakit ng... Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Gamyo ang mga aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 53 na o ini magkalipat ha DTX 500 Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 54 ang pagsaka sang COVID-19 sa pila ka mga kaprobinsyahanan. Amo ini ang nagtulod sa pila ka grupo sang federasyon sa mga manunudlo nga magkabalaka bangod Agosto na karon nga bulan kag mabukas na ang klase. Bangod sini nga ang pila ka mga lugar din paidalom sa ginatawag bag-o-bag-o naman nga pagbantay sa nagasaka nga COVID-19 bangod sa pagabay man sa pila naton ka mga health worker nga dapat ang aton gobyerno magbantay gid sa wala untat nga pagsaka kag paglaton-laton sang kagaw sa pila ka mga kaprobinsyahanan. Ang Modified Enhanced Community Quarantine, Metro Manila, gin paidalom sini, iban pagid nga mga probinsya. Tisiling sa mga manunudlo, bangod sini, nagapakita nga ang sitwasyon nagalala, labi na gid ang pagbukas sang klase. Hindi na safe ang aton nga lugar, ang aton mga bultuan, ang quality sang education maapektuhan. Nyati ano yang pananaw sang DepEd sini? Kahapon siling sang Secretary General Raymond Basilio siling niya ano ang mahimo sang DepEd sini? Mabutang na sa delikado ang kabuhi sa mga estudyante, kabuhi sa mga manunudlo, kag ang mga lugar hindi na maayo tiniran bangod kadelikado na sa pagsaka sang COVID-19. Bisan pa ang mga manunudlo delikado magkulukadto ka sa mga lugar, mga estudyante kag iban pa dulong ka sa iban nga mga pagkabutang hindi na safe. Suno sa mga manunudlo. So gapanawagan sila sa DepEd mas temprano, himo kamo sang desisyon ninyo. Ananugid ang aton himuon sining pagbukas sang klase. Kay pipila ka mga probinsya sigurado ya nga ipaisol gid ang klase untaton gid anay kay nagasaka ang COVID-19. Nya so hindi maintindihan ini. Sa lain nga probinsya posible may ara padayon ang pagtuon sa iban sirado kag iban pa hindi palariho tinya samo-samo ni saksak sinagol sini ang gwa sang edukasyon. Tisiling sini nga mga grupo sang manunudlo, now na himo na desisyon ang Departamento sang Edukasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 57. Sa aton mga kauturan, pamati kamo kon
may problema sa kwarta, kinahanglanon nyo gid, ti malon kagid. Pero ang Federal Lending Corporation years. So come into a life extension clinic and the pharmacies near you to get your life extension vitamin D3 today. That's life extension vitamin D3. Do it for your health. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. Pahinumdum, kung kulang ang vitamin D, basit kulang man ang immunity. Basit di kumpleto kung magpainit sa adlaw lang. Mag-inom sa 40D. Kung may tanong, message 40D sa... Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 3, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magaduloong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabatu, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, bago nga protocol para sa mga apor nga magasunod sa syudad, iga patuman. Hospital sa siyudad sang La Carlota, temporaryo nga gin-lockdown. Sa mga balita nasyonal, mga medical workers paghatagan sang dugang nga benepisyo sang gobyerno. DILG nagpandam sa mga local government units nga ginapabudlayan ang mga telecommunications companies. Sa balita international, US President Trump ginpakabalaot ang iya coronavirus coordinator. Sa balita sa sports, sa edad nga 54, Mike Tyson pag-inkontron si Roy Jones Jr. sa isa ka exhibition match. Balita entertainment, Hollywood actor Dwayne Johnson nagapanag-iya na sa Football League. Samtang sa balita special, aton padayon istoryahan ang top 10 tips para mangin mapinalanggaon nga utod. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Agosto 4, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Last stress ang kagahon, ang low pressure area nakitaan sa 360 kilometros sa east-southeast ng Davao City. Apang nagapabilin nga manuwo ang tsansa nga ini ang mangin bagyo, apang paabuton ang magalumon kag maulanon nga panahon didto sa Mindanao. Sa Eastern Visayas, ang maka-eksperyensya naman sa magalumon nga kalangitan, nga may pulupadalag sa pag-ulan kapag panaguo bangod sa throw sang LPA. Ang nabilin nga bahin sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro, ang maka-eksperyensya sang sang makaray nga kalangitan nga pag-updan sang talithi kag pagpangilat. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan sa 25 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla las 5:40 kaina sang aga, samtang las 4 kon las 6:24 naman karon sa gabi, ini ang magatunod. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension, Vitamin D3 for... Action Boy, kag sa aton nga mga ka-aksyon. Yes, so Aksyon Balita, Morning Edition naman kita, Action Boy. Aton ni greet ang aton nga mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton subong nga aga. Kaya Dennis Richard Tiborom, maaragid sa Action Boy ya. Nakayo na ya cellphone mong. Ay, gali? Yes.
Kaya Philip Alonsagay, Araman siya Action Boy. Kay Sir Gary Lake Manzani Daliza, birthday niya Action Boy last Naligad nga last daw. day. Naligad nga daw. Belated happy birthday, Sir Gary. Kay Pastor Mark Joshua Obedosa, good morning. Mami M. Saboso, Action Boy, Araman. Good morning. Thank you sa pa-dinner naman last Sunday night. Ay, grabe. Sana Kaya, all. busa Sana na all. all. Kanami, ito sang gin-prepare nga dinner kita ng ko Mami to. Ems mong. Yun to sa Facebook. Yes. Kay Jocelyn Arisivita Olak, good morning. Ev Smart Salcedo, Nanay Ligaya Abeto, dra sa may Binalbagan, humbly a very pleasant Tuesday morning. Action Boy and Action Dorel, keep safe and God bless always. Sige. Good morning man sa kay Tintin, Kanyet, Padayhag. Kag kay amigo ko da Jury Padayhag, no? Good morning sa Padayhag family. Yes. Sa kay Gladys Noble, dira sa may Barangay Maaw. Kag kay Tabi, good morning man. Sa kay Suzette Plomeda. Kag kay amigo naton Roberto One Ball Gallo, good May one morning. ball gidaw. Tiyan mo na yung hayo, one ball. One ball. Hindi na ikaw na istoryahan ko, nga may arat na kapag bata, bala magabusong ang nanay, gamadyong. Tapos, manugbata na sa gali, paghiram niya, one ball gid. One ball sa madyongan, bala. Tiyan mo to, nagbata siya. So, Nga niya bata si one ball. Perfect. Lain lang hindi bird ang nahiram niya. Ha? Lain lang hindi bird ang nahiram niya. Kalay. Otherwise, ang bata, ang ngalan niya, bird. Or birdie. Birdie. birdie, tweet. Kalay. Sige. Action Boy kay Jeffrey Rodriguez man. Good morning, Action Boy Dorel. Greet ko lang si Mayor Doc Irene Montilla sa Banwasang Isabela. Good Sweetheart morning. of Negros. Wow. Thanks God. Sweetheart of Negros. Sweetheart of Negros. Si Mayor Doc Irene Montilla. Ayo. Mayo. Kay Christine Menyes Villalobos, mayong aga. Yes, good morning. Kay Helen West na, good morning, Action Boy, Action Dorel, kadasig sang inadlaw. Correct. Okay, sang sado lang to nag-August 1, Action Boy, mga subong August 4 na. Kagang ginabi, pagod eh. Oo, yes. Inadlaw ka ginabi. Kalain. May mga post kay nga Huwene, gawa na si Jose Marichan. Kay Rakilina Lumawa, good morning, Sir Boy, and Ma'am Dorel, Action Radio Bacolod. God bless watching from Hong Kong. May song of the day naman si, Action Boy, si Dennis. Ikaw na, si mo ni Bagay, Action Boy, Kenny And Rogers. you decorated my life, created a world. Ako lang ting background. Where dreams are apart. And mo na siya, Kenny Rogers. Ginainto, tapos na sige, kita dance. Good morning, Energy Fans Club, Galaw-Galaw, Rajan. Gintag yan si Rajan, Action Boy. Kaya, May pasaklabot, 20? Why, pagali ka, Sila piga. mo na. Mga ginambala niya, galaw-galaw. Bako mas makin na gani, Action Boy, nga hindi bala gulpiada ang pagsaka. Kaya kung gulpiada, Kwan kinanglan ng quality. Quality. Over quantity. Okay lang na din. So, sina pressure sa mga gulpi pagkakulay. Kaya pasa pa kayo sa kuli, bago ko lang kita, si Neneng, si Joy Duran. Din siya sa Bungman, basta sa Sila balay ko, sa abroad ni siya. Abroad siya. Sige. May bana, ni Pakistani nga doktor. Wow. Kagawad Ulay Abalahon, good morning. Kay, ari pagid nga manghod, Iya, manghod. mga pang-isa ko man si Nonoy Duran, si Captain Leopoldo Duran Yes, Jr. correct. Captain sa barko, no? Oh. Perfect. Hindi na sa kapitan sa barangay, correct. Kay Michael June P. Season, Action Boy, nagapag-reach siya liwat. Adra sa maya, nagamonitor siya from Paranaque, Action Boy. Kag happy listening lang kuno kay Aaron Okiana, kag Joel Kauntoy, isang Bago City. Kay Lives Fran Cavilla, good morning. Kay Eddie Rio, adra sa may Las Piñas, mayong aga. Kay June Villarosa, nagapamati man siya, Action Boy. Si Sandra Rafael, good morning, Action Radio. Kag sa kay Nanay Thelma Rafael sa Mansilingan, from Sandra Rafael sang Hong Kong. Kay Renz June Artas, good morning. Suset Santander, amo siyang teacher ni Ma'am Vanessa, no? Mayo. Good morning, Ma'am Suset. Kay Ernie Florentino. Kay Gracia Orbidalia mayong aga. Kag si Sir, Action Boy, nag-upod sa aton si Sir Bonilla. Dra sa Maya Police Station 6. Yes, sir. Good morning. Police Station 6. Kag sa tanang Action Boy nga miyembro sa Operation Tulong Task Group Action OTTG. Boy. Ma-OTTG, nagapamati man sila Amigo sa natin aton. Tutong Milyama, ang Yes. presidente, Eddie Rudy Ricafort. Gonzales, Eddie Ricafort. Yung iba padra.
Bo, mga- si mama nag-chat morning dahil sa inyo Sir Boy nga duwa monitor lang ko di. Yeah. Bo, ay ang balagay hindi lang ko nung paglawagon. Sorry na lang ko. Sige, standby sa aton nga mga balita lokal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:13. Oras ginadulong sa kaalawan sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, gina-require na sang local government units ang Bacolod ang mga authorized person outside residence o kung apur nga magkadto diri sa syudad sang negative nga RT-PCR test result. Ini matapos silang mapanahog si Mayor Villo Lunardia sa Executive Order No. 51 angon sa bag-o nga pulisa sa pag-regulate sa mga apur. Suno kay SK Federation President Ayesha Joy Villaflor, ang apur nga mga tiner sa syudad sa isa ka semana panubo ang kinahanglan nga mayara sang Certificate of Employment, endorsement letter halin sa kompanya, negatibo nga RT-PCR result nga valid lamang sa 3 kadlaw umpisa nagwa ang resulta kag wala na sang quarantine. Gipatag ni Villaflor ang apor nga mga tiner sa syudad sa masobra isa ka semana ang magapasa sa Certificate of Employment kag endorsement letter, negatibo nga COVID-19 result kag liwat nga ipaidalom sa isa pagid ka test pag-abot sa syudad kay iga quarantine sa hotel. Ginklaro ni Villaflor ang kompanya amo magabayad sang swab test kang pag-quarantine sa mga apor. Kalagit man sa gina-require among driver kag helper nga magpasa sang negative result nga valid sang 14 kadlaw umpisa nga ini ang gin-issue. Nasaad sa executive order sang alkalde nga exempted naman sa nasambit nga mga requirement kung ang apor ang nagatrabaho sa PNP kay iban pang ahensya sang gobyerno apang dapat mayara sang mission order. Exempted man sa requirement ang nagatrabaho sa gobyerno apang dapat magsumeter sang travel order gikan sa LGU. Nagpanumdum si Villaflor nga dapat ang requirement ang mapasa sa iya paagi sa email para sa proper coordination. Nga bago bala nga guidelines for those apors who will be traveling here for less than a week, kinanglan nila magpakita sang negative nga RT-PCR result which is valid 3 days prior dapat sa ilang alakat. For example, nag-issue ang result di subong adlaw Domingo, valid lang na siya Monday, Tuesday until Wednesday, dapat makakadto na di sila. Si SK Federation President Ayesha Villaflor. Nagsaka sa 1,547 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas kag 788 diri ang aktibo nga kaso matapos sa dugangan sang 129 ka mapanibag-o nga kaso. Sa record sang Department of Health Western Visayas, ang 129 ka panibago nga kaso ginalakipan sang 54 sa Negros Occidental, probinsya sang Iloilo nga may 36, syudad sang Bacolod nga may 18, syudad sang Iloilo nga may 13 kag 7 sa Capiz. Ginanunsyo man sang DOH Western Visayas nga may isa ka 38 anyos nga lalaki nga taga syudad sang Bago, Negros Occidental ang napatay rason nga nagsaka na sa 21 ang death toll sa rehiyon. Samtang nagsaka sa 738 ang total recoveries sa Western Visayas matapos na dugangan sang 32 ka panibago. Ang DOH Western Visayas nakapagwa sa 1,220 ka laboratory results nga may 129 ka bago nga kaso kag wala sang repeat test. Samtang 1,091 ang negatibo nga kaso kag wala naman sang repeat test. Nadugangan sa 4 ka mga persona nga nagpositibo sa COVID-19 ang barangay Estefania sa siyudad sang Bacolod. Ginkumpirmar ni punong barangay Jerry Tingson nga 4 ka mga nagpositibo sa balatian himata sa isa ka persona nga una nagpositibo sa masakit kag yara na sa facility quarantine. Suno kay Tingson, isa ang nagpositibo sa Greensville 1 Subdivision, isa man sa Villa Angeles Subdivision, isa sa Jesus Heights Subdivision kag isa sa Purok Villamar. Ang mga nagpositibo na ka-home quarantine kay ikasaylo na sa facility quarantine kung saylo na kahapon nga adlaw. Nagapabilin nga sealed off ang 31 ka mapuluyan sa nagkalalayan nga purok sa barangay Estefania. Nagpasiguro naman si Tingson nga sustentuhan ang kinanglanon nga pagkaon sa mga apektado nga persona. Nagahinyo naman si Tingson sa mapumuluyo nga maghalong kag sundo ng mga health protocols nga ginapatuman sang gobyerno agud hindi malatnan sang balatian.
Gin-lockdown sa sulod sang isa ka semana mo opisina kag session hall sang Sangguniang Panlalawigan. Sino kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, may isa ka technical staff sang board member nga nagpositibo sa COVID-19. Dugang pa ni Ferrer, posible nga nakakontak sa positibo. Ang iya pamilya nga nakakontak man sa mga positibo nga mga empleyado sa syudad sang Bacolod. Gin pa ka maayo sang BC Gobernador nga mag-sanitize kung mag-disinfect sa bugos nga lugar agon masiguro nga hilway sa kagaw ang pasilidad. Gin patigayan ng contact tracing sa mga empleyado nga posible nakakontak man sa sini nga nagpositibo. Magapaday ng session paagi online. Ginkumpirmar nila Carlota City Mayor Rex Halandoon nga gipanugyan sa iya sang Chief of Hospital sa Don Salvador Benedicto nga Memorial Hospital nga i-lockdown temporaryo ang pasilidad agud ipaidalom sa disinfection matapos nga isa ka visiting doctor ang nagpositibo sa COVID-19. Sa Facebook post ng alkalde ginpahayag nga nagwa ang resulta sang visiting doctor nga positibo ini sa COVID-19 sang naligad nga aga. Ang doktor nag-opera sa isa ka pasyente nga nagabanwa sang Pontevedra nga may kaupod nga 4 ka nurse nga nag-assist sa operasyon kag may isa ka utility worker. Suno pa sa alkalde, gin-lockdown na ang balay sang tanan nga naka-close contact sa doktor umpisa Hulyo 27. Doon pa ni Halandoon, ang mga nurses nga na-expose ipaidalom sa swab test upod ang 25 ka secondary contacts. Ang hospital temporaryo nga hindi magbaton sang pasyente for admission kag konsultasyon apang magapabilin nga bukas ang emergency room. Nagalaw ang mga alkalde nga ang tanan nga naka-close contact sa doktor ang magnegatibo man sa masakit. Gin-anunsyo ni Dr. Maria Victoria Banyes, City Health Officer sa siyudad ng Cadiz, nga ginpasirada ng pisa kahapon yadlaw ang Cadiz City Emergency Clinic tungod magapatigan sa disinfection sa pasilidad sa sulod sang 3 kadlaw. Suro kay Banyes, may gindala nga pasyente nga suspected case ng COVID-19 kag dead on arrival sang magabot rason nga kinahanglan sa health authorities sa emergency clinic nga maghimo sang tikang bilang precautionary measures. Dugang pa ni Banyes, may ikaduha nga kaso nga nagbatsyag o kung nagabatsyag sang hapo wala sang pamilya nga nagabantay sa diin, exposed man ang personnel sang clinic. Ginpasiguro ni Banyes nga gin-quarantine kag ginkuan sang swab test ang tanan nga empleyado agud bilang tikang sa imo nga procedure sa paghibalo kung sanday sino ang may direkta nga close contact sa duha ka pasyente. Samtang ginayo ni Escalante City Mayor Salvador Escalante Jr. sa Provincial Molecular Laboratory nga mapadasig ang pagpagwa sa resulta sa swab test sa mga personnel kag sang napatay nga suspected case sang COVID-19. Nagpasalig naman ang Overseas Workers Welfare Administration o OWA nga ila pagabayaran karon nga semana ang 25 milyones pesos nga balanse sa mga hotel kag inns nga ginatiniran sa mga Bacolodnon kag Negrense OFWs. Inagin pahayag ni Congressman Greg Gasataya matapos nga nagpagigangot siya kay OWA Administrator Hans Leo Kakdak. Suno kay Gasataya, nakabayad ng OWA sa inisyang nga 10 milyones pesos kag may balanse pa nga 25 milyones pesos sa mga hotel kag inns kag ini ang pagabayaran karon nga semana. Doon nga pa ni Gasataya, ginpahayag sa iya ni Councilor Israel Salanga, chairman sa Aksyon Team on Returning OFWs, nga may posibilidad nga hindi na magbaton ang mga hotel owners sa mga OFWs bangod sa wala mabayaran sa balayran sang OWA. Inalantaw ni Gasataya ang delay sa magbayad ang bangod sa proseso sang gobyerno. Ginaabi-abi ni Gasataya isa ka semana nga pag-untat sa biyahe sa mga OFWs padulong sa Bacolod para maplastar sang LGU ang tanan kag mapreparahan ang masunod nga batch sa mga OFWs. Nag-commute sa aton si OWA Administrator Kakdak, no? When I asked him about sang status sang payment sa mga hotels dito sa Bacolod which are being utilized as quarantine facilities. Si Bacolod Congressman Greg Gasataya. Nagalaom si Globe Telecom Director for External Affairs sa Visayas and Mindanao, Patrick Steven Gloria, nga mapanubo na sang tubtob 20 na lamang kadlaw o kung mas manubo pa ang ilang pagproseso agad makasecure sang permit para sa patukuron nga cell sites. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginabiabi ni Gloria ang mando ni Presidente Rodrigo Duterte kay Interior Secretary Eduardo Anyo nga siguruhon nga mapanubo ang kalawigon sa pagproseso sang permit kag sa mga telecommunications sa Linsa 200 pakadto sa 20 na lamang kadlaw. Nagalaom man si Gloria nga yara ang kooperasyon sang barangay, LGU kag national government agud mapadali ang handom nga mas mabaskog nga connection sa Pilipinas. From that meeting, naghambal si Presidente nga ginasayan niya si Secretary Anyo nga buligan nga
i-trim down ang number of days from 200 days to 20 days na permitting, which is really good. Kung paano doon mag-drive-by, hindi kadlaw lang ang permit. So, but then again, it remains to be seen. We're very hopeful na muna matabak. Kaya after that, we can trim it down. Imagine mo from 1 year, siguro kaya na siguro 3-4 months or even less, no? Magpatindog sa infrastructure. Ayon sa pahayag ni Patrick Steven Gloria sa Globe Telecom. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:22. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, Sa ato naman nga nagapangapibla, ang black coffee, ginarekomendar mga medical workers paghatagan sang dugang nga benepisyo sang gobyerno. Samtang DILG nagpaandam sa mga local government units nga ginapabudlayan ang mga telecommunication companies. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ang balita. Okay, good morning liwat sa aton diri nga mga Facebook followers. Unahon ko niyan ang sakon ha. Sa kay May Cautivardohenyo, may aga. Sa kay Rona Pilyada Lewis. Sa kay Toto George Zulueta, sir, good morning. Kay Susan Jaime Allen, may aga man. Joy Duran, Roberto Gallo, may aga. Sige. Yes, Action Boy, kag sa nagapamati naman sa ating Facebook Live, kay Elmo Medina, Action Boy. Good morning, Action Boy and Action Dorel. Greet ko lang, Kira and Crizine Neil. Amonegoro. And Crizine, magbasa ko, Crijan Neil. John Vercel Horilio, good morning. Ginoy Ceser, good morning man. Kay Ernie Florentino. Kay kay Repuel Orsal, bayong aga. Anong kinakadlaw mo, Action Boy? Good morning, ano sa kay good morning lang ko kay Mayor may bla. Sa La Castellana. Ni Cor Manglimutan. Pwede to kalagaw sa La Castellana. Gapamaton si Mayor. Gapamaton si Mayor Lagaw, turista. Turista kagid Hindi mo na to very good. Kag sa kay kunin ni Corda, Vice President na Councilor ning ni Cor. Kay Migo Cobordig ni Cor, good morning. Sige. Teka, sige. Okay Sige. Kay Repuel Orsal, Action Boy, ang balyama yung aga, Action Boy, monitor lang ko, naka-home quarantine siya. Matapos akong 14 days home quarantine, Action Boy, hindi pa ko kagwa ko, no? Ang result, kung naman negatiban ko, hindi pa ko kagwa. Para sa dugang ang mga precautionary measure, kung mahimo nga hindi, after, ba lang mga naka-home quarantine, Action Boy, nga gin-swab, and then after magwa result, kung negative gyapon, kung pwede malang magpabilin sila puloy, andra na lang anay, Action Pero Boy, may no? 14 days na sila nga quarantine period pa. After 14 days, pwede naman ay kagwaya. Siya kuno yung tapos na 14 days ako nga quarantine. Pero basta wala man siguro sila nga hindi pagwaon. Basta gina-encourage lang balahaw nga kung hindi man, kung pwede man lang, nga hindi magwa, hindi na lang magwa. Kaya Dennis Richard Tibor Roma, hambaya, sige lang bala, ma-increase lang na iya, trust the process lang ko, no? Sige, hulaton ko mag-20 ta. Kay Dali Mariposa, nagapamati man siya, Action Boy. Kay Hinaro Junior Vidal, good morning, Action Boy and Dorel, watching live from Tokyo. Hi kuno kay Carol, kay Brian and Franz Araneta sa New York. Kag kay Ayan Go naman dira sa may
Saudi Arabia. Kay Edward Garcia, Jocelyn Ibon Despojo, mayong aga. Rafi Bantiling, good morning man. Berth Caraballo, mayong aga, the Aksyon Dorel and Aksyon Boy. Tamyaw ko lang hutu the member, kag Caraballo family sa Sitio Mayang. Habakan doon ni Negros Occidental. Kaya Efraim Clarin, good morning man. Dra sa may Global, Akon Bonifacio, Global City. Sa Tagig na Action Boy, no? BGC. Albert Ganza, good morning. Larry Rico, good morning man. Iyawan, nice yung mga pato niyo. Nga pamangkot, yun na si Rejan Villalon. Nga pamangkot ni Dennis kung nakaihaw na kung sang pato. Para siguro sa induction. Wala kami da, dulungin niyo mga kami din. Basta sa induction. Basta induction. Hambali Ray Jambia. Good morning, Action Radio. All right. Energy. Later pa na yan. Ate, ara na bugtaw na si Rejan. Bugtaw na siya. Hay, salamat, Action Boy. Nakabugtaw gid man si Rejan. At least, bala ba si maduwangan karon ng hilanga member to. Si Vanessa Mayo, good evening to you. Kay gabi na to si ila mo. And Miss Beautiful Dorel. Wow, Live thank from you. 10,000 Lakes. Good morning lang sa inyong duwa dinner guys. Timining, 10,000 kabilog ang lakes to sa ano yun, no? Duran. Sa Minnesota, no? Alang man nga 9,000 lang kay 10,000 lang Or basi 9,999 ang bala ha. Basi nagmala na ang isa. Nagmala na isa ka lake. Sure di ma'am. Charot lang. Yan, konta dinner ta guys. Nagligad si Juan Bolto Galyo nangagad man dinner. Oo, tapos Tingbon ta lang bala magpuli di sila lang taon tabe. Tapos gin-post siya pa bala kung ano mga pagkaon nga kauno na bo siling ko ari. Agin post siya sa Facebook. Bo ari man siling ko nga tao, ngagin palaway-laway man ta siniman. Sige. Sige, kay Imbong Dio Campo Action Boy, good morning dara sa Maaw, Romina Membela. Dara naman sa may Vista Alegre Action Boy. Kay Arnel Camisora, good morning, watching from Toronto, Canada. Isa mo na Black Action Boy sa country nga gusto ko kadtuan Action Boy. Ang Canada. Kag ang gusto ko pag Action Boy ang sa may Iceland. Gusto ko ma-witness ang Aurora Borealis. Tong Ano ka color green? Ang kuan gali ang sun ang light, ang sky siya, green, galain-lain ang color Black Action Boy. Sige. Standby na kita na sa aton nga mga balita national. Ang Life Extension Vitamin D3 aton Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:30 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Pagahatagan sang dugang nga benepisyo sang gobyerno ang mga medical workers sa pungsod. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang paghatag sang risk allowance para sa private sector healthcare workers nga nagabulong sa COVID-19 patients. Magalambot sa 10,000 tubdob 15,000 ang dugang ihatag sa mga magabalatian nga healthcare worker. Maipain man nga life insurance, free accommodation, free transportation, free and frequent testing para sa mga ini. Ginaprubahan man sa Presidente ang pagkuha sang dugang nga 10,000 pa ka mga medical professionals. Sa iya nga public address kagabi, ginpahayag sa Presidente, ginabatyagan sang gobyerno ang kakapoy sa mga health workers sa pungsod. Dugang sa Presidente, hatagan lamang sa nagkahigong nga panahon ng gobyerno kag mahatag din sila sang dugang nga allowance. Magapanagtag ang gobyerno sang 20 milyones ka libre nga face mask para sa mga pigado bilang precautionary measure batok sa COVID-19 infection. Ang plano nga magapanagtag sang libre nga face mask nagwa matapos ginbalik ni Presidente Rodrigo Duterte ang Metro Manila, Laguna, Rizal, Cavite kag Bulacan sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ sa sulod sang 2 ka semana umpisa subong adlaw Agosto 4 agod malimitahan ang paglaptas sang kagaw. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang guidelines para sa minimum health standard ay istriktong ipatuman kag i-intensify naman
Kung i-intensify, samtang naghahatag sa 20 milyones ka face mask sa mga pigado. Dugang pa ni Roque sa pagbalik sa MECQ sa Metro Manila, kag kaiping nga probinsya ang trabaho kag quarantine passes, liwat kay patuman agud malimitahan ang movement sang tawo. Nagdangat na sa 106,330 ang total nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas, kag 38,405 dre ang aktibo nga kaso. Sa datos ng Department of Health, ang Pilipinas nadugangan sang 303,226 kakaso nga na-record sa NCR nga may 1,541. 503 sa Cebu, 181 sa Laguna, 158 sa Rizal, kag 129 sa Cavite. Ginanunsyo man sa DOH nga nagdangat na sa 65,821 ang kabilugan nga recoveries matapos nadugangan sa 274 o 75. Ang Pilipinas nadugangan sa 46 ka panibag-o nga napatay, rason nga nagsaka sa 2,104 ang death toll sa COVID-19 sa pungsod. Ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte sa Philippine National Police ug PNP nga tinluan ang ilang mga presinto bangod luyag sini nga ang police station na magaserve nga coronavirus disease 2019 vaccination centers sa tion nga mangin available na ang vaccine. Sa iyang televised address Domingo sang gabi ginpahayag ni Duterte nga dapat matinlo mga police stations kadungan sang iya pagpahayag nga ang kapulisan kag militar ang maga-take charge sa vaccinations. Sa tong Biyernes ginpalayag ni Duterte nga ang militar ang magadumala sa implementasyon sang libre nga COVID-19 vaccine immunization sang 20 milyones kapigado nga Pinoy depende sa availability sang vaccine. Ginaangot naman sang Malacanang sa paggamit sang Filipino version sang popular nga musical theater akong theater song nga Les Miserables. Ang rason nga nagtulod kay Presidente Rodrigo Duterte nga magpalayag nga revolusyon ang ginahimo sang medical health workers matapos tanawagan sang time out sa kampanya batok sa COVID-19. Sa address to the nation sang presidente, ginpakabalaot sang chief executive ang pagpagawa sa publiko sang health workers sang ilang sentimiento, kag ginpahayag nga daw kaangay ginapakita sa maini nga wala sang ginahimo ang gobyerno agud ma-address ang pandemic. Ang video sang Filipino version sang Les Miserables naglapda online matapos gindinay sa mga mamalidha sa kamera ang franchise application sang ABS-CBN. Ginpahayag ni Presidential Advisor for Entrepreneurship kag Go Negosyo founder Joey Concepcion nga nahangpan sang pribado nga sektor ang sentimiento sang medical frontliner kag narespeto ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga pagbalik sa Metro Manila kag kaiping nga probinsya sa Modified Enhanced Community Quarantine halin Agosto 4 tubtob 18 matapos ang COVID-19 cases sa pungsod nagsobra na sa 100,000. Sunod kay Concepcion nahangpan kag yarang suporta sang pribado nga sektor sa mga healthcare workers kag medical groups nga amo nagapanguna sa pagpugong nga maglapta ang virus. Apang hindi malipod sunod kay Concepcion nga isa naman ini kahangkat sa ekonomiya sang pungsod. Palayag pa ni Concepcion nagasulod na ang pungsod sa panahon nga ginapaabot sang madamo nga negosyo nga makabawi sa ilang nga napierde. Rason nga himuon sa maini ang tanan agud makatibawa sa sulod sang 2 ka semana nga MECQ. Nagpaandam naman si Department of Interior ang local government kung DILG Secretary Eduardo Anyo ang local government units nga nagapatuman sang unnecessary requirement sa telecommunication firms ang pasabton sang national government. Nagpromisa si Presidente Rodrigo Duterte nga pasabton ang mga LGUs nga nagademanda sang hindi na importante nga requirement halin sa mga telecommunication firms nga nagapangayo sang permits kag clearances. Sunod kay Anyo, may pila kay LGU officials nga nagapangayo sang maintenance regulation fees nga nagabalor sang tubtob 1 milyon ka pesos. Duha pa ni Anyo, may mga cell sites nga intukod sa pribado nga propiedad nga ginapragyahan sang pamilya sang alkalde o kung sang iban pa nga local officials. Palayag ni Anyo, wala dapat ni ginahimo sa mga LGUs tungod daw kaangay lamang ang ginakwartahan pa ang mga telecommunication firms nga amo ang ginahalinan sang korupsyon. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga hindi kinahanglan nga mag-panic buying ang publiko sa panahon sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ sa Metro Manila kag kaiping nga probinsya sa sulod sang 2 ka semana. Ginpasiguro ni Roque nga may nagakaigo nga pondo sa pagkaon kag iban pa nga items sa supermarket sa panahon nga gina-implementar ang istrikto nga community quarantine. Sunod kay Roque, tuyo sa pagbalik sa MECQ status sa Capital Region kag 4 ka probinsya amo nga maaktuhan ang apelasyon sa health frontliners nga time out agud mahaganagan ang kadamuon sa kaso nga ginadala sa mga hospital. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:36. Kag para naman sa atong mga ka-aksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid na bangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon
Sa ato naman nga problema bala sa bukol-bukol sa lawas, si ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, kagiban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ayun, iniisip mo. Sige, good morning naman liwat sa atong dira nga mga followers pa kay classmate ko Sara Escuban. Mayang aga kay si Ruby Abelyar, ang city accountant sa siyudad Sampago. Good morning. Di ka na to dampi kay naman. Nga gawo ko ni Bla. Kay Gina Action Boy, kay Romina Membela, kita mo da? Embong Dio Campo, Nan. Dran Action Boy kay Joel, Jofi Colingco, kita mo? Ewan ko silang, dali lang ko sa iba, no? Rafi Bantiling. Dali lang ko sa iba. Jocelyn Libuon, Dispoho. Good morning, man. Bert Caraballo. Tamyaw ko lang mga Hutuda members. Kag sa Caraballo family sa sitio Mayang, Haba, Candoni, Negros Occidental. Ephraim Clarin, watching from Bonifacio Global City. Albert Ganza, ay nagkuha na ni. Nasulit na nag-Action Boy. Nasulit na, Sa talong. Kay Jofi Colingco. Areo, kay Juliet Magalona. Yes. Silongga Magalona. Si Jofi Colingco, basahan ko na Action Boy. Sa Lumberjack, nag-monitor sila ko, no? Upod ang in-house security, South Bacolod General Hospital. Kay Rigoy da, good morning da kay Rigoy. Yes. Kag kay Juliet Magalona, keep safe gid ko no from Kagawad Mira Polidario. Yes. Kaya sa panukoy na. Samuel Joas Mendoza Kayot, good morning. God makes all things beautiful. Reynaldo Alolor from Cadiz City. Siledonia Santillan from La Carlota. Jose Lapinig Junio. Maya Ria Gardo. Happy birthday kano kay Ramil Dalgontas. Happy birthday, Ramil. F. Smart Salcedo, good morning, man. Real Gomez, Idol Mamang and Defensor. Oh? Shout out naman kuno kay Idol Mamang and Defensor. Si Real Mamang na guro? Mamang? Oo. Mamang. Grabe sa Mamang. Mamang. Amo ni siya? La din ganina naging Si Real Gomez. Real Gomez. Mamang iya tawag kay Kay Ann? Hindi siya mo? Dahil lang gid. Hindi bro, amo ni siya, hindi. Dahil lang hindi ko mabasa. Ara na sa after kay Smart Salcedo. Good morning, actually, pa-shoutout naman da kay Idol Mamang. Very Mamang, gida. Or Mamang, di ba? Kaya mo na surely mo. It's either Mamang or Mamang. Ay, sa kisikatuna, buhol ni sa gilikatan. Yes. Jose Junio, good morning. From Stonehaven, Granada. Rufy Lebran. Akong doon sila kay Ru. Ano siya ang may, I think, may... I'm not sure. Glyza Avlas, good morning. Cherik, Eric Asyado, good morning from Manila. Pabalate, sa kay Jacob Pabalate.
Raydan Velasco, good morning, man. Sa ino O, isa akong manggod, Action Boy, o si Dominador Cabatu Jr. Nagapamati siya. dyan, no? Junior, gini si Action Boy. Hindi kanya pwede nga Dominador Cabatu lang. Hindi, junior Especially din. kung magpadala ka kwarta sa iyo. Dapat Dapat may junior. kasi gini magkadto nga. kay senior. Hindi yan makwa. Wala kang senior si Papa. Kay Maninay Bingbing La Chica, good morning. Albert Ganza, good morning. Kay Maninay Elsie Olingan, good morning. Ay, yes! Kimasunggod naman siya. Ang bayaw, wala ko ginagreet ni Hado Boy. Bisan gina-text ko siya, wala ginalawag galan ko. Wala lagi siya text, Ay, bro. kalain. Ay, wala ginagawa text. Ay. Sige, standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:43. Kag sa ato naman nga balita international, ginpakamalaot ni US President Donald Trump ang coronavirus coordinator nga si Deborah Birx bangod sa paghatag sinis ang alarma sa padanya pagtaas ng kaso ng coronavirus sa US. Ginpahayag ni US President Trump nga nangin pathetic lamang si Birx sa iyang mga data. Ini ang may kangtanan sa pagpagawa ni Birx ng datos na posible magalabot sa 155,000 ang magakalamatay sa COVID-19 sa Estados Unidos. Dugaw naman ni Trump nga amo nga ginpahayag ni Birx ang nasambit nga datos bangod sa ginhimo nga paglaslas o kung pagpakamalaot sang Democratic Speaker nga si Nancy Pelosi. Sa nangin interview kay Pelosi, ginakusahan sini si Trump nga ginadoktor lamang sina impormasyon angod sa paglapta sang virus. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, mga kompanya sang langis may rollback sa presyo sa produkto sa petrolyo karon nga semana. Magapatuman sang buhin sa presyo sa produkto sa petrolyo, ang mga kompanya sang langis sumugod buwas nga adlaw, akong sumugod sa karon nga adlaw Martes. Sunod sa abiso sang kompanya nga Shell kag Sea Oil, may buhin nga 25 sentimos sa kada litro sang gasolina, 15 sentimos sa kada litro sang kerosene, kag 30 sentimos naman sa kada litro sang diesel. Iniman ang rollback sang kompanya nga Petrogas sa ila diesel kag gasolina. Ang iman pa kompanya sang langis mag-anunsyo sa parehong rollback sa ila produkto karon sa hapon. Sa atong nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 49 pesos kag 10 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 67 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 34 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment Action Boy, ang sikat ba lang nga si The Rock? Dwayne Johnson? Dwayne Johnson, Action Boy, is nagapanag-iya na siya subong sa Football League. Football club. Yes, amo na. Ang league hampang na sa bilog yan mo. Football club. So, amo na, Action Ano Boy, club? Sa England? XFL. XFL. Tikaw po si Jerry Cardinal sang Redbird. Tag ano sila Action Boy, ang ila gin-invest kada isa sa ila, tag $7.5 million man lang. Gamay malanggali. Oo, Di ko pilagid. So, kay Action Boy, na sang April nag-declare sila sang bankruptcy. So gin-ano siya Action Boy, do gin-auction bala. Di sila ya ang nagko-Action Boy. Barato na Liga gid dyan nakabutang diri. Sa nasambit nga liga, pa siguro Sa mga liga, sa league na sa ang league ang ginbakal nila? Oo. Ang league League gali, siya, hindi oo. ang club lang. Yes, league gid Action Boy, liga. Bali sila mapadlagan sa kamuna. Correct. Naman siya. Ay, salamat. Tapos payag si Action Boy nga. Kaya ko nagkabarato lang ako. Ang barato lang na. Barato na siya. Tag 7.5 sila kada isa, $15 million ang ilig. Barato na siya. Barato na naman Depende ko sa ko na. Kay may nabalaan ko aning isa ka Saudi bala nga billionaire nagbakal sa club lang ha, isa ka team. Club, isa ka team. $450 million. Dollars. Oo. Tiya Reaction Boy, Liga Jackson Boy. Basta siguro, hindi magiguro, Hindi kayo magarasan, hindi ka prestigious. So, mana... Ito magulang ko ganun ka bati XFL? XFL. So, ang Action Boy, hambaya ang ini ko ng ginhimo niya nga pagbakal sa isa ka league, makabig niya ko nga investment. Para siya nga self. Correct, di ba? Very good, Jane. Sumanggod ni Eden. Hinablos? Ay, nablos si ni Dwayne. Sa balita sa sports, mag-enkwentro sa isa ka-exhibition match ang 54 anyos nga si Mike Tyson kag ang 51 anyos si Roy Jones Jr. Sa iyang Instagram, palayag sa anay heavyweight world champion nga si Tyson ang teaser para sa enkwentro nila ni Jones. Matabo ang 8-round exhibition match sa September 12 sa California. Matanaw ini via pay-per-view. Tuig 2005 sa ang katapusan ng nag-enkwentro si Tyson sa diin ginpierde siya ni Kevin McBride sa round 6 ang ilang sining nga enkwentro.
Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy, kag sa atin yung mga ka-action. Sir, Tuesday, sa mga action boy, no? August 4. Happy? Tuesday, of course. Umpisa na action boy ang MSCQ sa Manila, yahan. Manila ka rin nga daw, MSCQ. Yes, Modified Enhanced Community Quarantine. May mga quarantine pass naman sila. Basta MSCQ. Kag pili lang ng mga establishments ang bukas sa action boy. Kag public transport, ginpastapan action boy. Dalandra ang mga MRT, LRT. Sila sa iba nyo, ano pa nga mga ECQ, EQ, nano nga Q da. Basta tabi wala lang liquor ban. Yes. Correct. Ang mga ginaayo nila, yung ka-presidente Duterte, ya? Tingaling kay sa aton, may liquor ban di sa mga sa aton. Until action boy na August 15. August 15. Kaya para likaw na siya sa pagtilipon-tipon, bala maginom-inom. Likaw, bala sang mass gathering. Pero mga palahubog, hindi gini mapungga na action boy. Hahamakin ang lahat. Ang iban ko, no, kundi nga, why na dibligyan na sa Bacolod. Dito ko bakal sa Talisay, sa Bago. Sa Silay, no? Sa Silay. Tiba-tiba ang manegosyante sa Talisay kag Bago, no? May kurang bligya tayo linon sa border. Pari ko diya, sa Bago. Nandito kayo ma-display sa imo nga, no? Tsakto man yung action boy. Kalam, gidya bala sa imo. Kita mo, pwerte ka gidya. Nakatod ko ng bligya sa border. Parang lapit lang sa ila eh. Correct. Very nice. Action boy nga mga suggestion in fairness. So, sige. Hindi mo naguro pagdakpo naman, ano? Ikaw yung kabligyan, hindi ka pagdakpon. Ikaw yung magbakal, ka taga-Bacolod, kaya kasi manakpan ka ito malaga. Pagsunod mo naman sa Bacolod, tapos sinakpan ka blang. Taguon. Ano ni siya? Kagawad ulay balahon, good morning, anay. Kag kay Engineer Ernie Earl. Ang MSG ko no dapat law-abiding. Pabulo ka na ako ng MSG. So, padayon na natasyon mo, ato niya ginistoryahan kay hapon. Iribla mga 10 tips, actually, mga tips para mangin mas mapinalanggaon ka nga utod sa imo nga utod. Hindi sa utod sa iban. So, kagapon action boy na dumduman mo nga dapat bisan once a week tawagan mo imo utod. Tapos Tika tawag ka man kay Dominador Cabatu Jr. Ga-chat na siya. Actually, mga siya load. Hindi ka-communicate naman lang kami na duwa. At least siya ka-communicate. Correct. So, muna siya action boy. Pila lang nasa maging lawag, tagagapo na. So, ang next action boy, sa panahon ko na sang holidays, tikis lang, di ba? Siguro doon mag-action boy, invite mo sila for dinner. Or ikaw, kung Muslim ka eh. Pero may iba nga daw wala ka-celebrate. Mga yung mga Christian. So, action boy. Holidays, yes. Christmas. Especially Christmas. Action boy, New Year. Or kung ano man nga mga, pero usually, mo man na ang gatilipon-tipo, mga Christmas kag New Year. So, action boy, invite mo man sila, or ikaw masuggest sa ila. Diba? Kung sa una, wala ka mo gamamo na, do kanya-kanya lang ka mo. So, subong itry mo, kay mas namin action boy, nagapabako na sa inyo nga. Reunion ka mo da. Yes, correct. And the next action boy, when it comes naman sa imo mga hinablos, kung may mga hinablos ka na, ma-appreciate na sa imo utod mo ang mama, blas imo hinablos, kung ginapalangga mo imo hinablos. Di ba laog, may chocolate, or... Gamo sa kwarta, gamo sa money. Tapos kuhaon sa iyo, mama. Gamo sa mama, snips pila to. Wala ka lang. Tuloy din. Kaya film, ikaw ka pa ngayon sa akon. Hindi ka madula, nakaroon si mo. Di ba? So, mula siya action boy. And then, next action boy, mas namin pag action boy, kung i-display mo yung mga picture bala sa inyong mga utod, sa inyong balay, i-display mo dara ang ilang mga picture, inyong mga picture as butang family. Butang mo sa babaw sang piano. Kung may piano ka, kung naka-piano, hindi mo problema. Lamesa lang, di ba? Kaya ba si mong problema, sabi kung wala kami piano, action boy. So, lamesa lang, pwede na siya. Organ. Or sige, organ, pwede pa gin. Pero, ang organ, action boy, do ka very, ginay, no? Bugat, do hindi na madala. Di ba ang organ, naman siyang bugat-bugat? Piano, ang organ niya. Ang organ mo ng gamay lang, madala-dala mo na. Okay. Piano, yan mo na yung bugat. Okay. Sige. Okay. Okay. May isa ko na nga, look at my piano. Muna. So, see my piano? Yeah. Boya. So, bridal party, action boy. Bridal. Dapat
dapat i-make sure mo man, gin-invite mo yung mga utod. Kung ikaw Diba? magpakasal ka. Oo, Kung of magpakasal ka, by course. bridal party ka, mga amiga mo lang ito yung atoto. Na. Utod mo, dahil naman. correct. Yung mga babae. Mga babae, hindi mga lalaki. Kaga, next action boy, kung may issue ka mo sa kwarta, usually isa maginisa. Number 1, actually action boy Number nagapaguba sa Sa relasyon pamilya. sa mag-utod. Oo. Pag sa pamilya. So, kung may issue ka mo Wala sa pala kwarta, nablion. kung may issue sa kwarta, action boy, dapat istoryahan yung action boy. Hindi nga maduma pinatsanay, no? correct. Do kasubo man sinaman, di ba? Dapat amo ka mga istoryanay, hindi kayo istorya mo to sa iban. Ha? Hindi kayo sa iban mo istorya. Mas utod mo malang, Utod mo no? malang yung Kasakit, istorya no? mo. Utod mo malang yung nalibak mo. Correct. Ang malang na siya, action boy, Ay, very good. Si may dugang ka. Wala na ko. Wala na to time, Okay na no? nasa na tayo. Oo, mag-greet lang ko gali happy Sige, birthday. Dali lang gid. Happy birthday lang, action boy, kay Aubrey Talha Arevalo. Happy birthday niya sa bong. Happy birthday, Aubrey! Enjoy your day. Bata pa ni siya. Okay. Lalong ka play edad. 3 or 4. Yes. Pwede 5 para ano na lang yun. Sige. Kay Captain Elmer Bonilla, mayang aga. Correct. Kag sa ato yung mga ka-action boy, hindi na maisa-isa ha. Nagpamati sa mga sa Facebook. Thank you so much. Standby na kita mag-action sa Action Hotline. Panganggaw po ninyo sa Action, Brian Morden. Ang inyo naman diningan news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Action, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Serbisyo publiko. Aksyon Radio.